Formal na gipasaka sa Office of the Ombudsman ang kaso batok sa 14 ka mga individual sa syudad sang Iloilo nga ginatudo may kaangtanan sa pagpangbuhin sang ayuda sa mga benepisyaryo sang Assistance to Individuals in Crisis Situation o kun AICS. Mismo si Department of Social Welfare and Development o kun DSWD Secretary Rex Gatchalian ang nagpanguna sa pag-file sang kaso administratibo nga grave misconduct, graft kag abuse of authority. Yari ang disan sa mga napasakaan sang kaso bangod sang ginaaligar nga kahilabtanan sa AICS scandal. Punong Barangay Gina Elauria sang Taytay Zone 2 Haro, Iloilo City. Punong Barangay Amadeo Sultan sang Simon Ledesma Haro, Iloilo City. Punong Barangay Vesamin Canal sa Kanyal sang Quezon, Arevalo, Iloilo City. Punong Barangay Rizalin Delmo sang Quintin Salas Haro, Iloilo City. Punong Barangay Remedios Bedia sang Lanit Haro, Iloilo City. Kag Kagawad Jingjing Pineda sang Taytay Zone 2 Haro, Iloilo City. Ari naman ang mga kagawad nga naulamid sa amo nga skandal. Kagawad Huntado sang Barangay Lanit Haro, Iloilo City. Kagawad Gonzales sang Barangay Lanit Haro, Iloilo City. Kagawad Victoria Ruel sang Quintin Salas. Jobert Lim, Iloilo City Hall employee. Kag Johnny Paul Dizon nga isa man ka Iloilo City Hall employee. Magluwas sa 11 nga ginpangalanan, may 3 pa nga mga John Das kung sa diin isa diri ang kagawad sang Simon Ledesma Haro, isa ang barangay treasurer sang Simon Ledesma Haro, kag isa ang kagawad sang Quezon Arevalo. Sunog kay Secretary Gatchalian, sandig sa testimonya sang mga AICS beneficiaries sa 10,000 nga ayuda nga ginhatag sa ila, 1,000 tubtob 2,000 lamang ang nagkadto sa ila. Bangod ginakuha sang barangay officials ang 8,000 tubtob 9,000 pesos. Ginaaligar nga ginpahog sang barangay officials ang mga benepisyaryo nga hindi na sila makabaton sang bilog nga cash kundi hindi nila paghihatag ang parte sang kantidad nga ila nabaton halin sa AICS program. Supposedly, pagkatapos ng payout, pag uwi ng mga benepisyaryo, kinuwers nila yung mga benepisyaryo na kunin yung porsyento nung payout. Ngayon, may 14 tayong complainant rin and pare-parehas yung kwento nila. Sa 10,000 na ibinigay sa kanilang tulong pinansyal, pilit kunin yung 8,000 hanggang 9,000 pesos. Very consistent yung stories at yung mga individual, hindi sila magkakakilala dahil galing sila sa 16 na barangay at yung kwento nila pare-parehas. Yung mga perpetrators, supposed perpetrators are barangay captains, barangay kagawads, barangay treasurer, barangay appointed officials. 14 yan. Sa kwento rin nila, matagal na nangyayari, sabi nga nila sa kanila raw nung COVID time pa. Pero ngayon, nagkaroon ng massive na complaint kasi dati, ang kinakaltas sa kanila, maliit lang na porsyento. Kung 10,000, mayorya no naiiwan sa kanila. Pero ngayon, binaliktad. Medyo pinilit silang kunin yung mas malaking porsyento.